It's a new day when all is said and done. All the pain, sadness, and sorrow still linger on. It's a new day, stand up and pray. Pray that every sister and brother will find their way. So hold on, hold on, hold on, be strong. Through darkness there will come the light. Believe things will change, starting again. Don't give up, just keep hope alive. Never give in, even though there's heartache all around you. Don't let nothing stand up in your way. Never give up, together we'll win. Knowing God is always in your corner, shining bright for all to see. A brighter day, we'll find a way. And in times of struggle and adversity, we come together as one people, lifting each other up and never giving up. So hold on, hold on, hold on, be strong. Through darkness there will come the light. Believe things will change, starting again. Don't give up, just keep hope alive. Never give up, never give in, even though there's heartache all around you. Don't let nothing stand up in your way. Never give up, together we'll win. Knowing God is always in your corner, shining bright for all to see. A brighter day, we'll find the way. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. Masakit, masubo, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sa matutuod nga kahulugan sang kabuhi. Mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kag ipaambit sa diary sang inyo kabuhi, ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pakikugma ara sa aton. Karina, mamati ta. Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that Masakit, to masubo, what the masadya, mabudlay nga mga naagyan nga nagatudlo sang matutuod nga kahulugan sang kabuhi, mga kasaysayan just for some. nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa narisari nga henerasyon. Gan isulat kag ipaambit sa diary sang inyo nga kabuhi, ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagigugma
yara sa aton. Last till the end of Karina, mamati kita. what the world needs now is love, sweet love. It's the only thing. Nagapamati ka mo mga kaalaga. Just Sa istasyon nga nag-aalagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. is love. 88.1 Kader FM kag maayong hapon. For Maayong Lunes ang hapon mga kaalagad. Lord, Bago na naman ining episodes sang Dear Life. there are Yari na naman kita karon. fields, Mag-aalagad sa inyo pamaagi sa mga istorya there are sunbeams. nga nagahatag inspirasyon, mga paglaom, Oh, listen, pagtuo, paghikugma. if you wanna know. Bago na naman nga adlaw mga kaalagad nga i-celebrate naton kay sa sina pala nga panumduman nga buhi kita. Love, sweet, Isa nakadako nga bugay mga kaalagad. it's the only This is your DJ Al, magaupod sa inyo for the next 1 hour sa inyong mga siesta, time mga kaalaga. is love. Dani, magapabilin ka mga nagapamati sa inyong nga mga radyo. But forever, Subong man sa aton nga live streaming sa Facebook. Maagi sa ang aton nga Kasak official Facebook page. Sa karon mga kaalaga, syempre, igadulong na naman sa inyo naton ang mga letters, mga sulat nga makahatag inspirasyon, di lang makahatag man sa impormasyon, mga panugyan, mga paglaom sa pagpadayo naton sa dalanon sang aton nga kabuhi. Aton man balikan ang mga nagligad kahapon nga magahatag sa aton sang kusog para pakigbatuan ang mga pagtilaw sa aton nga kabuhi. Mga istorya sang aton nga mga life warriors nga wala nagpadaog sa mga pagtilaw sang ilang nga kabuhi. Welcome mga kaalagad. I hope nga ang mga karanasan sang aton nga mga kaalagad nga nagpadala diri sang ilang nga mga istorya magapahanumdum sa aton sang matuod-tuod nga rason sang kabuhi. is love, Kaya tanan makita mga kaalagad, we have our stories to tell. the only thing. Kag kinahanglan man naton nga makabati kag mahibaluan ang istorya sang iban. Needs love. To learn from their learnings man sang ilang nga mga ginagyan. Just for some. Kag to share man sang aton man nga mga ginaagyan. Anyways, kinatamyaw gid naton ang aton nga mga kaalaga. Na syempre wala gid nagakataka nga magpamati, maglantaw sa aton. Pamaagi sa ilang nga mga radyo, paagi sa ilang nga mga internet, sa internet connection nila, sa Facebook. Maayong hapon da sa inyo. Happy listening and happy viewing sa aton nga mga viewers and listeners via Facebook page naton nga always gid nga nagapamati. So kung may ara ka mo mga kaalagad nga gusto nga i-greet or may ara ka mo nga gusto i-shout out dira. Pagabasahon na nato ng inyong nga mga greetings, ang inyong mga pagtamyaw Only thing. karon. There's just Open na open ang aton nga comment section sa aton nga live streaming mga kaalaga. Ibutang lang da kung sino man daan nag-celebrate sa ilang mga birthday, some. sa ilang nga mga kaadlawan. Happy birthday sa inyong mga kaalaga. Kagabay pa nga bisan hindi kita maka-celebrate sa mga dalagkuan nga mga celebration. There are Mangin masadya man gihapon ang inyong kaadlawan. Syempre bisan simple lang na nga celebration. Basta importante buhi kita. Ang importante may makaon kita da nga special man. till Ang importante nga safe ang aton nga mga pamilya sa sulod sang aton nga mga puluyan. Diba? Dako na ina ang gift para sa aton or para sa inyong mga kaalagan nga nag-celebrate sang inyong nga birthday today. there's just too little love. What the world needs now is love. Subong may na ginagreet man naton mga kaalagan. Not just for some. Especially dira sa Evisan Terminal. Nga nagapamati gid permi sa aton sa tanan naton nga mga programa. Permi kung gid na nababatian.
Santo sa naga-commute ako, pero hindi lang ko sure kung nagapamati magyapon sila subong. Pero madami gid nga salamat sa mga drivers, and moon. sa mga store owners dira nga nagapamati dira sa may Kagay, sa terminal pakadto sa Roja sa Ibisan. Dami gid nga salamat sa pagpamati kag happy greetings gid sa inyo sa ating mga manang drivers, mga passengers natin dira, mga naga-commute. Just too little love. What the world needs now is love. Natingala ka mo mga kaalagad, why we started ng aga pa, ay alas 2 ang ato nga programa. May mga adjustments lang kita mga kaalagad. So, nagsugod kita sang early, mga 1:30. Ito ngod nga may ara kita nga iga pray sa alas 3. May flores kita. So, para hindi magsuop ang aton nga mga oras, nag-start na ng early ang Dear Life. Kaya mga kaalagad, if you are taking your merienda, sini nga, or bago pa lang kamo katapos ang inyong mga panyaga, yes, ari na, pamati na kamo sa Dear Life. Okay, aga kita nag-start, so panyaga pa lang, kung sino pa lang panyaga. Samtang panyaga kamo, or tapos na kamo panyaga, ka nagapahuway-huway. Bisan isa lang ka oras, nga maka-istorya-istorya kada mga kaalaga. Oras natin mga kaalagad, it's 32 minutes after 1 in the afternoon. Siguro na natin mga kaalagad ng isa ka matahom nga istorya nagikan sa aton nga letter sender kag sa aton nga life warrior subong nga hapon. Sweet love, no, not just for some, but for everyone. Dear Life, this is my personal testimony. I used to believe that I was super strong, super smart, capable of taking care of myself. Kag bisan nagapati ko kag believer gid ako. My faith in God wasn't as strong as it was in myself. 2 years ago, nagka-serious personal problem ako sa akong pamilya. Without going into details at that point, akong pamilya ang akong Diyos. Sila ang rason kung nga nagkakabuhi ako. In other words, my everything.
Pero bangod sang mga isyu namon, mga problema namon, isa ka adlaw, ginabandona nila ako. Sa isa lang kagabi nabilin ako nga gaisahanon without anything and anyone nga makaistorya. Binulan ang naglipas, hindi ako katulog. Wala na ko gana magkaon, kag wala na ko gana mabuhi. Nagpakuno-kuno ako nga okay lang ko. Puno ako sing bugal. Hindi ko mabaton nga this time, hindi ko nakaya kay uhon ang tanan nga ako lang. Hasta nga hindi ko nakaya. One night, sang hindi ko nakaya ang sakit, finally na-realize ko nga hindi ko na gusto mabuhi nga amuni. Nag-umpisa ko nga patson ang kaugalingon ko. Ginhakos ko ini nga ideya because I wanted to be effective and final. Kinahanglan ko na nga tapuson ang sakit. Pero bago ini, nagluhod ako. Gadumot ako sa Ginoo. Mga 3:00 sang kaaganhon, nagsinggit ako. Kung may labot ka sa akon, do something, kay hindi ko na kaya. Maayo ako nga tawo, kag balaan mo ina. Hindi ko na kaya ang sakit. Hindi ko na gusto sang kabuhi ko nga ini. Kung wala ka may mahimo, ako may... Hambal ko pa, kung luwason mo ko, subong, gina-promise ko nga i-dedicate ko akon kaugalingon, akon nga bugos nga kabuhi sa imo gid lamang. Pagkatapos sini, all I remember comes to me like a flashback. Promise, wala ako nadumduman kung paano ko nakabalik sa ginahigdaan ko. Ang natandaan ko lang araan ako sa ako ni ginahigdaan nga nagaluhod. Later on, hindi ko naman tandaan kung ano nakahaba ang nagligad nga inoras, kag panahon sang sini nga flash. Ginbuksan ko akon mga mata for a second, kag ang akon kwarto, may extraordinary nga kasana. So strong that hindi eyes open. Ara lang ako sa posisyon nga hindi ko ma-explain. Ang ako nga kwarto puno sang presensya. Hindi ko kinahanglan makita iya itsura. Kay ang pagigugma kag iya pagidait ara na sa tagipusoon ko. The feeling that fulfilled my inner being was screaming to the existence of Jesus sa kwarto ko. Nagbugtaw ako sang 10:35 a.m. bilang isa ka bag-o nga tinuga. Pamatyagan ko na dula ang mga kabugat ni ginapasan ko. I was radiant, hungry, happy, kag puno sang paglaom, kag plano para sa akon kabuhi. Jesus saved me. Ginlimpyuhan niya akon espiritu halin sa mga malaot sang gab-i nga ato. Kung paano ko ginpabayan sang pamilya ko. Gusto ko gid i-share ini nga testimony sa sulod sang 2 ka tuig. I guess subong ang Ginoo nag-decide nga subong ang adlaw. Matuod siya kakinahanglan lang nga ibalik ta aton kaugalingon sa iya kag mangayo bulig sa iya.
Nagahulat siya nga magkadto ta sa iya. Na-mentioned ini sa Bible, sa Matthew chapter 11 verse 28. Come to me all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Hindi naton kinahanglan nga mag-antos nga gaisahanon. Napatay siya para sa aton so we can live an abundant and long life. Ang akon pagigugma sa pamilya, wala na dula. Bisan ano pa ginhimo nila sa akon, wala gid ko sang negatibo nga feeling nga kontra sa ila. I still will give my life for any of them. The only difference now is that I will ask Jesus if He is okay with this. To the Lord be the glory. God bless you all. Sincerely yours, Aika. Mga kaalagad, amuyad to ang istorya sang atin nga letter sender subong nga hapon nga si Aika. Bago natin balikan ang istorya ni Aika, mga kaalagad, ginatamyaw danay natin ang ating mga viewers and listeners sa atin nga live streaming sa Facebook, especially sa mga nag-comment, si Ma'am Melanie Belusilio Conada. Happy listening and happy viewing, Ma'am Melanie. Si Liza Generale nga nag-comment sang heart. Kag si Jean Neil Lamboson Campus. Maraming salamat sa pagpamati. Subong man kay Ma'am Angie Busquit de Luso. Kag kay Orfelina Bing Sylvester Capuso. I'm watching kaalagad, God bless. Kag halong giye. Halong man ikaw, Ma'am Orfelina. Kag happy viewing sa imo, Ma'am Orfelina. Kag subong man si Simsim, si April Joy Francisco nagalantaw sa aton. Subong mayong hapon man ang kaalaga DJ Au. God bless po. Yeah, thank you so much, Simsim. Kag maayong pagpamati man kag paglantaw kay Sir Roberto Marasigan. We are watching from Los Baños, Laguna. Wow. At an avid listeners all the way from Laguna. Kabay pa nga safe na safe ikaw that Sir Roberto Marasigan. Thank you so much sa pagpamati sa Dear Life. There are sunbeams and moonbeams. Subong man ginagrita si Ma'am Maria Gina Adrimesen, si Benny Dalida, si Sir John Kenneth Fabregar, Marvin Denosta Enoslay, si May Villete Borda, si Nanay Rena Gaspar, maayong pagpamati dira sa Tag-Aw, Sitio Tag-Aw, Dumaraw, Capiz. Kag maayong pagpamati man kay Ivy May Ditangco, El Chapo del Guzman, si Lalin May Fernandez Sumkad, kag si Sir Harold Dumali. Yeah, stay tuned lang gid mga kaalagad. Mga salamat sa pagpamati. What the world needs now. Alright, mga kaalagad, balikan naton ang istorya sa aton nga letter sender subong nga hapon nga si Aika. What the world
Damo na kita mga kaalagad na batian nga mga siguro mga testimony dere sa dear life, mga matahom nga istorya sang conversion. Diba? Umpisa sa tong hindi ko naman tandaan yung name pero lalaki siya. Kung paano siya nga naging missionary. Sa ato kay isa pagid natin ka letter sender from Thailand. Need is love. Nga nangin from Buddhist to Christian. Nga nagpati siya kay Jesus. At nag-alagad siya sa church ministry kung sa diin man siya makakadto sa Amerika or sa Thailand, magbalik sa Thailand. So nag-aalagad gid siya. Pagsubong naman mga kaalagad bago na naman nga testimony ni Jesus Christ or testimony niya kay Jesus Christ. Aton nga kaalagad nga si Aika na nagsalig sa aton nga ipalabot ang iya istorya kung paano siya ginbago or paano siya ginbago ni Jesus from ang iya panumduman nga ginalantaw niya kuno nga Diyos ang iya nga pamilya, nga ginalantaw niya ang iya nga kabuhi nga daw siya lang bala ang makasolve sang tanan niya nga problema kag wala sang say sa iya ang Ginoo. Hasta nga one night, kung balikan natin mga kaalagad, nga dito siya dugin istorya gid niya ang Ginoo, ginistorya niya si Jesus. Kumagagin niya pa, question niya pa nga ginano niya pa do ginhambalan niya pa nga kung hindi siya hindi pagbaguhan ng iya nga kabuhi. It's the only thing hindi gid siya magpati kay Jesus. to live. Kag syempre we feel sorry nga amo na ang natabo kay Ma'am Aika ang iyang mga negative experiences sa iyang kabuhi. Ang pinakamasakit gid is ang ginhambal niya nga ginabandon na siya sang iyang pamilya. We don't need another mountain. There are mountains. So diri naton makita gid sa istorya ni Ma'am Aika There are oceans. nga hindi naman kinahanglan naton nga mangin malimpyo gid. Till the Diba? Kay naghambal si Jesus nga, diba? Kung matandaan ninyo mga kaalagad, ginhambal niya nga, come as you are. Bisan ano ka pa, ka makasasala, ano pa imo ginagyan, there's just bisan ano pa ang paglantaw sang iban nga tao sa imo, needs now. or ano pa kahigo ang paglantaw nimo sa imo nga kaugalingon. Hambal ni Jesus, come as you are and I will perfect you with my love. So, mga kaalagad, hindi natin kinahanglan nga There kantawan paton kaugalingon na perfect, kaya hindi man ta perfect before magkadto sa iya. are sunbeams. Aton nang kinahanglan himuon is magpangayo gid kita sang patawad sa iya. Kay siya malang gahulat man lang siya sa aton. He's waiting at the end of the tunnel. Kag kita lang gid ang iya na hulat nga magtawag sa iya. Diba? Si Aika, wala sa gapati sa Ginoo, wala siya. Ama niya believer siya, pero sa iya first paragraph sang iya nga letter. Pero ang ginatulok niya gid nga Dios is ang iya gid pamilya. Kung ano lang nakikita niya physically sa iya nga palibot, amo lang iya ang iya napatihan. Kung ano lang ang may ara siya, amo lang man ang iyang napatihan. Pero sa uli higali sa tong one night nga ato, wala niya na malaya na gina-istorya niya nagali ang Ginoo. Piskan tuod nga naakig siya, pero nagpray siya. Nagpray siya nga amo to, ano niya ang Ginoo, ginabasol niya. Needs now. Pero naga-hungry gid ang Ginoo nga istoryahon naton siya. And that was the time sa kabuhi ni Aika nga siguro mahambal naton. Nga kablit gid siya. Kablit gid siya sang Ginoo para istoryahon siya. Kumbaga may ara nga nag-urge kay Aika sa tunga time. Siguro mga mga adversity niya sa kabuhi, mga ginaagyan niya. Pag wala niya gali na malayan nga ginatandog na siya sang Ginoo. Dito na nga time nga nag-start na siya istorya, daw nag-pray na siya. It's the only thing that there's just
just too little. Ang pinapagid ka manami sa istorya ni Aika is tanan kita mga kaalagad bisan ano pa kita pagdilaw sa kabuhi. Diba? Kung lantawan naton mga kaalagad, change ang kabuhi every day. Bisan subong kita as isa ka kalibutan, isa ka nation do sa hinali lang nag-change ang aton nga the way we live. Yeah. Ang mga bagay sa kabuhi naton nga wala naton nga gina-expect nga matabo nga abi naton ang aton kabuhi naga-flow lang parehas ni. No, not just Pero sa hinali lang ang kalibutan nga ini kung sa diin kita naga kabuhi. Lord, we don't May ara magadi nga mga unwanted nga mga circumstances nga makapabago sa aton. Madamo sa aton nagapanumdum sa to, di ba? Sa sini nga mga inadlaw. enough to So kasan-o lang natabo ang COVID-19 sa aton nga kabuhi. of time. Do hinali lang nga nagbago ang aton nga normal nga pagpangabuhi tungod lang sa invisible nga virus nga hindi man naton makita pero grabe na ang ginpatay niya. So sino man ayhan ang magauna-una nga ang pila ka mga negosyo sa aton or ang mga eskwelahan, ano pa, even ang church naton. So, ang magapamaagi nga kung paano mapadayon ng ministry. So, madamo nga mga Christian leaders natin, mga kaalagad nga, nagapadala sang mensahe nga sa subong at tinion nga, hindi ko na magkahadlo. Diba? Fear not. Nagtama man, ginahambal man ina sa Bible for so many times nga, hindi ko no kita magkahadlok. Oh, listen, Lord. Fear not. So, damo pagid ang mahambal naton angot sini. Pero madamo man yung mga Christian leaders nga nag-send sang sina klase nga message nga